Night Patrol magasunod sa TV gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:56 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga mo si Matag Palabati Region Wide? Mga pangalagad naman kita sa Nabilin, isa ka oras, 4 ka minutos. Oy, karon nga adlaw, Lunes. Pat ini ang numero sa kalendaryo petsa 25. Sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sa Abril tuig 2022. Sa Lunes na manaton liwat kapag pangalagad mangin kabuylog na manaton na bilog nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sila magdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nawalag sa police blotter entry. Aton sining nga mga kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dara na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sinima tagadulungan oras sa kagabiyo ng atong sinima Patrol 2. Crosswind Patrol kaina pa nagalambiyong sa pinakabahin sang probinsya Dakbanwa sang Bacolod. May ginrespondiran naman kaina temprano pa sunog dira sa Barangay 26. Ano pa nga mga eventualities from where the action is? Ana si Action John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Ato naman nga pagbantay sang mga balita update sa national, international, Just in report, breaking news, flash report. News Center, ginatutukan sa Lunes nato sining nga pagpangalagad. Action on Defensor. Updan magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios.
Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang inyo siningang Kormana Action Night Patrol Program, The Return of the Comeback. After isa ka semana nga nadula kita, liwat naman kita nga magapangalagad sa aton nga maka-aksyon. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa labilin isa ka oras. 2 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat iwala, kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ang una gid nagpareser kapag nagpabatsago ang akong amigo si Mr. Bob Francia. Mr. Mrs. Bob Francia dra sa Barangay Binamonte mayad nga gabi kag mayo lang nga pagpaurok-urok kay migo ko Bob Francia. Salamat lang ni advance. Daw mahuya man ta ba. First and foremost, gali, kapasalamat kita ko sa tanan-tanan naton nga mga kaaksyon, sa aton nga mga pumuluyong dulidnon, sa mga paryente ko dira sa Camp Clark, Isabela, sa mga pamilya Castillo. Salamat gid sa inyo nga pagbuylog. Labi na gid sa akon nga mga kasimaryo, dira sa may barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Kahapon na tapos-tapos ta. Kag nadulong ta sa katapusan nga palawayan si Toto Samuel Armita dito sa Banwa sa San Enrique Public Cemetery. Salamat gid sa tanan-tanan nga nag-upod sang iya lubong kag nagbuylog sa aton sini nga kalisod nga naangkon durante nga ginahaya ang bangkay ni Toto Samuel Armita, no? Una best, nagapasalamat kita kay Mayor Bebot Maravalles sang Banwa sang Valladolid. Pagi sa sining executive assistant kasi Bordig Mati. Nakahulam kita sang salakyan service sa mga manog kumpanyar. Kag of course sa kay Pete Gimapang na nag-produce man sang kanupi sa mga rescue groups sang Valladolid nga nagpahulang pagid sa ila sini nga salakyan para sa nagkumpanyar kahapon. And of course, sa lakyan man ginapasalamatan ta si Vice Mayor classmate ko Roel Yogori. Nagbulik man sa aton si Rene Rivera. Kagang aton dira nga mga kuya sa Bacolod, ang aton nga mga kuya sa Eagles Club, no? And also, pasalamat man ko personally kay Mr. and Mrs. classmate ko Erel Ebro, kay Maria Teresa Himino Ibro, sa pagpahulam sa isa ka kwarto sa ila sining mansyon para lang may pulo pahuwayan ang aton bisita si Doc Salinil. Sagid sa mga best friend ni Toto Sam nga naglupad gid from Metro Manila kahapon, agod lang nga magtambong sa katapusan nga palawayan sang iya sining best friend si Dr. Salinil. May TV program sa Blas G, may isaw nang irit mo amo man sa DZRH, no? Kasnit ko ron Rihida Traba sa pamilya Nojas, sa kay Police Major Wilfredo Binuman Jr., kag sa kapulisan sa Valladolid PNP, salamat gid. Sa kay retired Police Captain Dingdong Guzman Severino, sa pagpahulam siya sining salakyan. Sa mga katupad balayta nga baway gid nagpabaya sa aton. Upod sa akong dira nga tiya sa kay Chaynita Husal and families, kabataan niya sa mga puya,
From the very start nga ginhaya, wala pa gani mahaya sa Toto Samuel, way gid nagpabaya sa ato, no? Salamat gid sa pamilya Husalman, no? Kay Manang Nita, Manong Lito, sa kabataan niya, sa kapuhan niya, way gid nagpabaya sa ato, no? Maman sa pamilya Castillo, kay Tita Susan, Manang Bete, sa kabataan niya, sa mga kapuhan niya, no? Labi na gid sa pamilya Lampreya, bawo si Inday Roma, das Bibot, kag si Bongbong da, sawa ni Bibot, bauti way ginapabaya sa ato, no? Sa mga pamilya Vergara, Uwi Banda, Gira, Padasas, kag sa tanan-tanan ng mga taga Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Hindi ko gid kamo isa malawag, pero salamat gid sa pamilya Alias, ha? Kay Chay Paping, kay Chay Bibing, sa pamilya Tabong ako na, kay sa pamilya ni Kwanbla, Bining kay Chituma, kay GC, kay Maricar Unyos, kay Chay Lilia. Kuning mga katupad balay ko nga ba, huwag ko nila pabayaan. Durante nga ginahaya dira ang bangkay ni Toto Sam hasta nga nalubong kahapon sa katapusan niya sininga palawayan. Again, tanan-tanan nga nagbuylog sa aton kalisod, salamat gid. Tanan-tanan ko nga mga kasimaryo, agkabarangay, salamat. Christ count on you. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kadto man tos Pariboy Duran, si Mr. Bob Francia, si Rio Bentampos, ang LTO Chief sa Bacolod, kag sakay Agorang Felix. Tanan-tanan kita sa mga kapamilya ko diri sa Aksyon Radio Bacolod, salamat gid. Uy, sa mga tanod gili sang kuan, ha? Sang barangay Panokoy, nag-martial gid kahapon, ha? Unsi gitok bilog tanod sa Panokoy nakadto to. Ipadala gid ni Kagawad Peter may noble kag ni nagtambong man kahapon, no? Ang mga taga BHW baw, salamat gid sa inyo. BHW sa barangay Panokoy man, full force gindalaman ni Kagawad Glenn Burgos. Ara man si Kagawad Glenn, no? Kaga sa barangay secretary namon, sa barangay treasurer, sa mga sa head sang bawsi namon, sa staff sang barangay Panokoy gid, salamat gid sa inyo suporta, mga kulig ko nga upod sa council, labi na gid kay barangay kapitan Yolanda Bibing Noble. Kap, salamat gid sa imong suporta sa ako, no? Sa mga taga-barangay Panokoy, no? Kay Kwan ng Nilya, kay Bing, no? Salamat kita. Sige, let's go to work. Check tayo ato sa nila patrol to, ato sa nila crosswind patrol, lahon tanay, inida ko maning pasalamatan ko siya, kung why siya, basi kung why na night patrol. Sa kasimana nga nadula ko din sa night patrol, siya ang nag-night patrol, pati action report after edition, package deal, daw ang ayan nagitiman sa action dyan, mag-action night patrol, no? Sige lang kay i-recommendar tayo sa kay News Direct, kay action station manager, nga siya na lang gurumuyat sa action night patrol, no? Salamat gid kay Action Jan Diaz sa patrol. Jan, may gabi, salamat. Maayong gabi, Action Eric. Maayong gabi sa tatanan ng mga ka-aksyon. Nice to be back. Yes, Doon salamat kayo gid. pangatuwa? Gani, salamat gid sa imo, no? Oo, you're welcome. Pasensya, gid yan. Nagkabalo ka man ng message yung simo kung away ko ito kalusot. Gani. Kaya doon na rin magkoko-aksyon Eric at Tinduganay isang Sabado, bla? Oo. Kaya di ba may ara daan training to sa aton diri sa aksyon? Dahil ikaw gito nag-lead kag si Action Boy. Oo, bilog nga adlaw nga Tinduganay. Mako doon ni mag-umat ni sa Tinduganay. Ni nga
do kwasi ni ka matutuod man, kaya matuguro do, hindi ko kugantang tail ko. Oh. Aba ko, po na yun ay tanay kay may brown pa magkapon. Daw matabuan ka man, Kwan? Oo, matubuan ka Arthritis? balik ko. At ito successful man to, ano? Oo, gani man. Oh. Anyway, team, ay man to kay nahimos na gid man, and condolences, no? RIP lang to kay Uncle Sama, no? Gani man. Gani man. Anyway, damo gito na pakita si mo sang pagpalangka. Oh, gani man. Ito gito taga barangay Panukoy, gito ubos gito sila. Nag-delikyat gito sila. Oo, ito gito sa tanan. Mayo, ti buto ningon gili guardado gito sa gapon. Lagorjado, gito ito gito sa Kagawad, Noble, sa Kagawad, Burgos. Nagbuhilog gito sila gali. Tanod, BHW, dala sa tanan. Ti ano gid no, mayo gid kay nakalabot to sila. Actually kami gapon ni Papanga pa mo ko tanay, kami kumalusot kami. Oh. Ang bawal naton pa pwede gito kalusot. Ganun kayo pagkabuas, gruwa, ito grubro. Basta lang kung maglusot, ito may balita, lupoks bakulod, balik ka bulang-alang. Gani, kay ti on duty kami nga daan kapo, no? Anyway, so mga gabi aksyonerek, naglibot ang patrol. Oo. Amo ko kay Papang, ko sa among patrol, galipang, no? Oo, ang-angkorman ka na, no? Hindi, kay ang last na daan nga duty, Holy Week to. Dugay na nga daan. So, no, nag-isa pa kasmana nga night patrol mo, de? Gani, tapos nagharap mo ng babaw. Oo, araman si... May mga nagtimbang si mo si Action Arlo Tikar. Naman Jackson Arlo. Wow, Timayo Gid. Pero Bray, ka timbang, pati Merkulis, duty yan. Nakagawa niya duty, Jackson din eh. Puerte, no? Oo, doon na di matagorob lang. Oh. Abal yan, gisugodan niya na Lunes yung Martes, Ritson, doon na ni Merkulis. Doon hindi siguro mo pa huwag duties patrol ay, no? Doon na naganahan mo sa guro. Ganit nga, laki ni Action Eric yung mga police station la. Oo. Abal yung Action Dan, why nag-go bra sa Action now? Ga pa nga mustam lang ni Sir Guwis ang Merkulis. Tingala mo sa guro, no? Nga alam sa guro nga, duway na ni sa corresponding sa mga paibas, kaya libot-libot sa station now. Kaya mo na kay Ara, das babaw, tiga na ano, sila pagkagabit. Yung si Ma'am Vargas, ga panawagan ni mong. Amo mo Vargas, di na ka mo kaduwa ni Action Eric na kadtuaw? Kadtuay mo nga ako, di ka nis mabaw, sayang nadula. But likely madula ka pilang kadlaw, kaya ginapangita, kaya sa naanad, si mo wala makita ka. Correct. Oh. Sige lang mo gina, subong adlaw, balik kita, mo, perting welcome sa ton. Perte man nga, isa lang kira ko kasunog, na nagluntad Action Eric Triceria, sa dalan Gonzaga, Lubisaina. Dugawa, itong ginawa ko magatan ako sa Facebook live tabla sa rescue to sa kwan sa taga Amity to. Digto magito makita nga aksyon gid matutod Action Eric mo. Grabe, no? Perte nga giyo kaga mga abilidad, mga mga bombero, maisubong kayo mga high-tech na, may mga tag-as, may mga extended ladder, may mga mga hagdan eh. Gagalabot dito pati sa may third floor sa building. Perte kay na actually gumalipungan ng babae lang, ganon giguro kay ang aso nga daan gapuhok sa babaw mo. Perte, Sila no? to kay delikado kung ma-suffocate. Wala kayo may mga hagdanding chamber, oh. Mga gina kay Sir Roger Montalvo, gini bla? Oo. Kita kami kay na. Ito sa kanang responder? Ang bala sa konto, nagbalik ko sa pagka-retire ko. Naka-responder man to siya. Nakalabay lang. Ang bakudo retired ka naman, sir. Oo. Ang bala gani, doon na dula, gini pagka-retiro ko, Galing nagkaspo ko kay din ti bisan retire ka gusto ka pang ibabaw gaya ang imong abilidad blang ang imong gaya blang nanda na mala dyan. Oo, doon na, ang imo lang pason lang. Oo, ti para sa blang kung retire ka nga pulis dati ko may linaway dati si maalala mo siling ka retire na ko ba inan sila. Gani. Di bla mo na, no? Di ba kay Sir Roger Montalvo, okay na, ito gito sa gitong nagatag mando, nagatag impormasyon, kung anong kakatabo. Ang bako dito nagbalik agad sa puno, ganun na sa mo sila mga kaso, kinanglanong, gita grade sugod, sige apon, magungaan la. Gani. Ang kabalo na blang kalmado lang ya, pero kabalo ko rin ng himuon. Correct. Kaya ito kay na si Roger Montalvo, isa man to sa mga nagabulig. Muna hindi mo gidya tuod, madula, basta ganin may experience, ka na matutuod, bisa na ano, kakatabo, yung ma-apply kang magamit mo ginaksyon na recap. Gani. Kaya mo to talking about kay na sa lutan nga sunog, gamutabi may nabilin, giling nga
Mga na sila actually mag-asawa, ang una nga babae nga nanahog, ay kaduwa nga babae nga nanahog. Oo. Amo tong asawa, ang lalaki nga nagabitbit tong bata, tong isa ka tuig lang to Oo. Isa ka tuig kaganong ka bulan tong Sus, naplag. grabe, no? Amo tong ginakabalakan nila kay nalig na matamaan kaso actually, like mahigop yang aso, ito Gani. delikado gina. Sakit na sa dughan, kay labi na nga dumi mga plastic, gamit sa sunod sa mga salakyan, Oo. motor bla, mo ng mga hardware nga ini. Purti, Di ko no? natunog ni, pinot dugan kung mahigop ko ng asoya. Malaking Kaya mo tong bata, malaking bata kayo, okay man dyan, no? Ang bata, kung nabikay na may tela, kaya ang amaya ko bla, ang amaya, ginuba yung bayo, do mo itong ginatabo niya sa bata, nga parang aso, hindi matama ng bata. Very good. Kag ang inobra ka amay, gidi ka saylo, actually, di ka saylo, di sa isa ka building, Oo. nga kaiting to, nga wala aso, dikto sa nagsaylo. Ang problema lang dikto, hindi sa kagwa ka wala sa may mga kandado ang mga pertahan. Jesus. Isang timing, nagsuri ka nag-rescue na, nagbalik to sa building na sunog, pero dasig na siya magtiner kay para kagwa sa ladayon. Oh. Amo na nga maayo na diya sa amay, bla para hindi matamaan ang bata. Ginagkadto sa area nga wala sa masado aso. Correct, Pero ginaproteksyonan din ng bata, kita mo banaog kay inaw sa mayo, sa babaw. Oo. Kaya adigto ito ginatabon sa bata, actually, hindi matamaan sang aso, bla. Ahay. Pwerte man nga na-experiencean sa isa ka pamilya. Ang isa naman ito babae nga nagangoy-ngoy, nga nagapamaypag ikinaga, ubrato galidra action na rek. Aha. 19 years old pa lang itong bata. Iduga, ano man sigurong, dalaga gali. Pwerte man kulba, yan na ba't sa gani? Kaya mo itong rason kung kakaina, nga do galala, engage sila. Kay pwerte na nga siya mo, mako mo nga nagapuho itong palibot. Ang mga crystal sa may mga building to, ang second floor, Oo. pinapangbuka na lang gid para makagwa lang ang aso. Kay kung hindi mo ito paggawa ng aso, di ko ka matamaan, masuffocate ka, delikado. Wala kayo wala sa ibang kung nagatinir sa ground floor, kung may nagatinir sa ground floor, mas delikado pag inaksyonerek ka. Anong ganali na sa sunog? Kagano ito nang sunog dyan na, Amo pa rin-check na mo, actually, ari kita subong sa may beautiful protection, BFP Bacolod, kay gabi na hindi na kami ka-penetrate dito sa area. Okay. Plus pagidogin control na bala katakiya, nga hindi mapasudlan, kitsindihan taman sila. Basta ganun mga sunog, kangay sila ako mapinagusto ko sunod ba si Bandalay ng ilat ng plano. Basta may looting, bla? Oo, masib na pang kuha gamit to, labi na Oo. nga damo, dahil sa mga gamit nga wala pa na damit. Tingin mo ba sa pamilya, dugin kontrol, ala nila, tag-iya rather, nga wala si iba na makasulod po ang mga bombero lang, limitado lamang, yung bombero kayo na, digyan katag sa ang sa ilang investigasyon. Nagabiyana, bago na sila ganit ka, boto ang ilang fire truck, bago Ito, na tabot rin sa may BFP, check na dugay, kiluluhay kayo na, pinangkapoy man sila. Oo. Dugay, kita so kantis nga nag-conduct sang mapping operation. Oo. Pila kami minutos mo nga sige bubuana ito ang pinaka-worst to kay may taklasanay pangatabo, may stretching pa sang ladder, Pwerte, may no? nagapang buklas pag ito sa mabintana. Dito kita lang multitasking nga mga bombero, may mga bitbit sa nga bara, may mga martilyos lang nga bitbit. Amo na kayo na. Maalang gid kitamo to this Bacolod emergency responder. Oo. May chamber, may amity, may BFP. Makita mo ginang pag binuligay nila sa mo sila mga kaso, makapian-pian, lang ka makabulig, ya, control, action at sang kalayo. Tikay na, maalang nga, good news, wala sang tilason, wala sang casualty, may damage to property lang. Pero ang mga gamit yan ay mabawi na yan sa mga negosyante. Gani. Kung saan nila ibawion niya. Dawid na Chinese, kung tagiya, ito kay na. Storya kami, hindi kami chinding nga duwa, pero tikol kami nga duwa, makukaroon na ng blaster, kaya dumaglingin ulo ko si mo. Dumalingin ulo ko si mo, sir, galing katapusan, ang balabas ako niya, do want to drink water. Tayo mo, hindi ko koleksyon na rin tubig. Yung gaan niya na ko tubig sa tagiya. Amo ko tiyo mo malagay toyo, mo talagang baka tubig. Ano hindi kami kaya, magkita siguro, no? Ba-language sila, yung lain naman yung guwahe nga, diba? Check na karon na, investigasyon, nagtugag, mas ang traffic na na, pasensya sa iba ni masalakyan, higit pang divert, kita lang mismo kapag pasensya, kay dila sa may Gonzaga, kay nga, pang advice kita masalakyan, nga mag-reroute action Eric, amo man naglabay sa Lubisay na, bla? Kay bisan may ara isa kalinya, sandalan yung ginapag, yan, kabuday, yapon na binangan na din naguso man, ang ambulance, kaya din naguso man, ang mga fire truck, ikaw na lang alang ka to, patunga-tunga ka, abong gual kay fire truck. Huwag yun mo, katigay nga, gawang kalabanan mo, gagkaubsan ilan tubig, ibang fire truck to, mapasaga-saga nga pa ito. So, ibang nga, is ambal nila, ang naman sabi mo na kaso, kay Jad Kagid, hindi ka magpatunga-tunga,
Dahil kinubra kayo na namon, kay ulid, layo kami ganun ng parking, kay para di makasagabal sa iban nga mga salakyan aksyon, Eric, no? Anyways, amo na ang update karon, matsak kita sa may Bureau of Protection, base may mga investigasyon na sila. Sige. Ibalo naton na aksyon, Eric, i-report na naton, pero nung update rin ako naton, gikan sa may BFP Bacolod. Manami ang panahon, panyempo sa palibot sang syudad, manayanay ang aton nga panahon, o fully nga wala sa pag-ulan, tinaw man naton kinangitan, sa mga bituon, sa nagmansambudan, hopefully, ang aton ginapayo nga manami nga kagabiyon, maangkon gid naton mga kaaksyon. Ang ang pinakauli nga sitwasyon na observation report gikan sa patron ang taglimot sa Bacolod. Aksyon John Diaz, wala sa balik na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina sa John Diaz sa Doriabe sitwasyon sa Bacolod kag of course ang sunog base follow up dugay sa aksyon dyan sa later part sa iya sini nga papalakad balik report diri sa inyong palatuntunan. Ante sa report nagika sa aton nga mga correspondent may gabi dira sa kay Chaylos Solinap bosuki gini sa Action Night Patrol na pangabagid ang bata ini nga action Eric tamya wabis nanay si Chaylos Solinap dira sa Banuasang Valladolid. Kay Mr. and Mrs. Giranz, kag Jessica Barelan family, kay Alin Maralingco, kay Linita Pilia, kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, dira sa may area sang Barangay Mina, Ciudad Sang Sipalay. Salamat gid kay Ebon, sa kay Ebony Butcher. Dira sa Germany, 400 stars. Grabe ba? Salamat kay Ebony Butcher. Sang Germany, nakashare na siya, naka-check attendance na siya, kag nag-share pa siya 400 stars. Ay, puerti. Kinatami na pamilya dira sa may Banwa sa Morsya. Sa kay Bani, Julia Isabel Di Maala Makailas, kay Connie Portal, and family dira sa Dingli, may gabigid. Tamya ko lang si Rolly Diases, alin kay Mario Olvido Aquisa, Kurt Nathaniel De La Torre, kay Charis Histopa Rodel, kapamati sa ton si Lolita Fabila, kag Fred Fabila. Ginatamya taman dira ang mga taga Zone 6 Barangay Dumanan, Pamilya Pancho sa Barangay Kaliling Kawayan, halin na kay Alexander Pila. Kay Jane Maghamantok dira sa Barangay Luna, Cadiz City, sa kay Vicente Maglaki Jr. dira sa may City Heights. Tamya lang kuno si Mikoy Vera, gaparok-urok gid. Nene Vera sa Castellana, kag Iko Di Mafiles. Sakay Hieronimo Vergara may gabigid, sakay Joe Silin, sakay Ronaldin Nicor, sakay Janilo Sansino, Richard Artisola Alfiere, Anthony Lowy Habagat. Sakay kay Mr. and Mrs. Armando Cabines and family dira sa Canada, may gabi dira sa Mopre, kag God bless. Kinatamya taman dira sa Senda Candagit Farm, Security Guard Aride Walter, Security Guard Padilla Dave, napaurok-urok kita. Salamat mga Toto Romar Tamayo, kita na mga mito kahapon sa lubong ni Toto Sam, no? Kay Madam Oyen Colmenares, Milili Oligo, kay Cathy Veer, may gabigid, no? Kay Marilo Cueva Desamparado, kay Luis De La Torre, tamyawi lang si Jing Matabia sang Morsya. Sakay Vanessa Star, kag Doc Matmayo, Jinky Jalagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Natamya ka mo ni Milili Oligo. Sakay Mitoy Arqueodera sa Binubuhan, Bago City, ginatamya ko ni Katiber. Sige, sakay Aprika Mandi Uyada. Sakay Aprik Mandi Uya, may ladera nga pagpaurokoro. Unang ta report ni Accional Sorpateño live ika sa 1st District, area sa San Carlos, Toboso kag Banwa sang Calatrava.
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Yari sa number 2, Aksyon Nelson Pateño. Aksyon Nelson, may gabi. Yes, Aksyon Eric, mayang gabi man kag sa aton sini nga mga kaaksyon, mayang gabi gid sa inyo tanan. Ang sitwasyon sa aton sini area, Aksyon Eric, medyo matulutawhay ang kagabihon sa karon. Wala sang mga reported nga mga dalagko nga opisyal nga naka balhag sa aton sini nga mga blatter entry sa aton sini tatlo ka mga area sa Tubuso, Calatrava, kag San Carlos sa sini nga mga tinion kag ang isa lang sang mabatyagan naton amo ang kapaang kag kainiton sa kini sa sini nga kagabihon Aksyon Eric. Kay grabe gid alin pa ni kay nasang sang udto lagid anong init grabe gid ga pala malas ka gaguluwa ka daw gusto mo magwa ka spanit mo bla gatululo ang imo mantika. Labi na gina kon mga lawas bla nga medyo mantikaon. Kag Chabi. Tiyan mo ginaga. Malawas ni Nelson Pateño. Hindi ka dapat na expose sa Init. Kay gatululo ka ng balas mga dobang kiling lag ko. Oo. Kung gusto mo na lang, di ka na magalin bla sa kondin ka naka pahunay-hunay. Kung may electric pan, gusto mo, hindi ka na maghalin. Oo. Makasulod ka sa imo sinibalay o sa imo sini opisina. Gusto mo, pagwa mo, ang ang init di na kitaon, galing kay alas 6, init Japon. Gani? Oo, mga alas 6 media mo, paya pagtunod niya ring adlaw. Oo. Di alangan magkaroon ka to sa opisina mo, overtime ka. So amon Aksyon Eric anong pila ka mga sitwasyon dire medyo mulutaw hay man karong gabi. Maayo gid Lunes medyo nakapahuway nga aton sini nga mga otoridad sa sini nga mga tinion. Ang pila sa mga impormasyon nga daw ginahidlaw man ta sa imo ginapangita kan ni Commander in the House. Tingala sa. Tingala sa tisiling ko hindi ko pamangkuta kay wala man ko kabalo. Way ka mo ka notisya? Ha? Way ka mo ka notisya? Mamba man si Aksyon dyan. May importante lang to. At wala na. Hindi na tayo mag-elaborate. Gani. Actually, ako magkabalo ko bang guro ka napatay si brother Kitang lagi nga magpawayway kasi duwan naman lang kami nabili niya sa part ni mother side ko wala naman mahimo obligasyon mo gini. Mo gani man mo na gina kuno mo that's life gina. Gani. Talaga naman na pabayaan ikaw naman na nabilin sa part yati imong gitaran huol imo tanan na anyway panangdalian lang na. Gani man. Ang importante ka na plastata sa nagalubon ta sa katapusan nga pawayan. Mo gani pero condolence lang balo na to siya. Balaw to yung pedwa kadlaw la sa balo mo timbal ko hindi ko anay pamangkuta. Tingala gis. Amo man akong gabi ang ginasubaybayan ni Madam Jose kasi inupaway na mo. Okay siya na dayon ang open la sang TV kag kundi dala cellphone. Si Aksyon dyan, pero may mabatian, sige na lang. Ginahidlaw man ang tao, sige mo madula ka. Mo ginaguro, basta minamahal kita. Ay, lain. Yes, Aksyon Eric, ang pila ka mga impormasyon madulong naton, ang plansado na ang security plan, nga ginahimo sa aton sini nga mga kapulisan sa diri sa may norte nga bahin sa Negros Occidental, particularmente ang banwa sa nga Tubuso kag Calatrava buwas nga adlaw. Kay buwas nga adlaw naka-schedule
nga magaabot ang VCM hining voting counting machine bla. Okay. Magaabot na sa Banwa sang Calatrava kag of course magagikan dira sa may syudad sang Bacolod kag opdan man sa aton sini nga mga otoridad ang hasta nga makalabot sa kundiin na destinasyon ining voting counting machine o ko ng VCM nga kadala na diri ang mga official na balot nga para gamiton sa eleksyon sa maabot nga Mayo 9. So nakahanda na ang aton sini nga mga kapulisan when in fact kakaina may gamay nga paghinunanon sa katapos ang mga militar kag subong man sang aton sini nga mga kapulisan kay may ang balita naton may mga additional nga mga PNP personnel ang iga-assign sa nga Banwa sang Tubuso kag Calatrava. So far ang aton sini nga nabalaan basi buwas man magaabot sila diri sa nasambit nga mga Banwa Action Erek para isa diri ang pag-secure sining VCM nga ginagamit para sa panahon sang eleksyon. So buwas nga adlaw naka-schedule ini nga mag-abot kag definitely gina-presume naton kag usually ginakuha ni isang mga BI ang mga VCM kag official ballot sa Treasurer's Office sang Banwa kag syudad kay dira na ginabutang. So buwas maabot diri kag diretso ina sa Treasurer Office. Kadungan sini Action Erek may iga patigayon man nga final briefing sa tanan nga mga electoral board. Amo ni sila ang magaserbi nga Board of Canvasser sa presento. Okay. Diri sa may Banwa sang Calatrava buwas nga adlaw alauna tubtob alas 5 kag aton ni ipaibalo sa inyo ari ang mga ngalan sang mga barangay kung na-assign kamo sa sini nga mga barangay usually mga teachers nimo ang na-assign diri nga mga barangay so buwas Abril 26 Martes nga adlaw alauna tubtob alas 5 ang mga teachers nga na-assign sa Kalampisawan, Cambayubo, Castellano, Hilubang, Kinabungan, Ilaya, Lipaton, Limeri, Mahilom, Malatas, Makasilaw, Marcilo, Minapasok, Minautok, Paghumayan, Pantaw, Pinukutan, Suba, Tigbon kag Barangay Winaswasan. So amo ni ang first batch sang final briefing buwas nga adlaw diri sa may Banwa sang Calatrava kag ang venue dira sa may Calatrava Evacuation Center. So atong mga barangay gipang mention ta buwas to siya matabo Action Erek. Kag pagka 27 sunod adlaw 27 Merkules nga adlaw ari naman ang pila ka mga barangay. So basi may makahunghong da sa inyo, pamatiin nyo kung ano ni nga mga barangay. Agpangi, Anii, Bagakay, Bantayanon, Buenavista, Kabungahan, Cruz, Dulis, Lagaan, Lalong, Luok, Maaslob, Malanog, Minsaka, Patunan, Rifoyho, San Benito, San Isidro, Tilim, kag Barangay Tigbon. So ini sila sa maabot nga Miyerkules nga adlaw Abril 27 ang venue dira gihapon sa may Calatrava Evacuation Center. Tatlo ni kadlaw Action Erek ang tong na-mention akon mga BI to ang Board of Election Inspector, mga chairman, poll clerk kag third member ang atin sina. Sa maabot nga Abril 28, Wibes nga adlaw, ang mga teknisyan naman, ang ginatawag lang nga DISO, Technical Support Staff, kay kung unsang matabo, kung anong matabo sa VCM, amo ni sila ang mga teknisyan nga magahatag suporta kag kayo sang sang VCM sang voting counting machine sa mga area. So may ara man sila final briefing sa maabot nga Abril 28 Wibes nga adlaw alauna tubtob alas 4 dira ang venue nila dira sa may Comelec office diri sa may Banwa sang Calatrava. So in preparation ni Action Erek
sa maabot nga minine nga eleksyon kag ti pag-abot sang mga eleksyon paraphernalia diri buwas naka gwardyado sa aton sini nga mga otoridad kag magwa ni sa area panahon na sang final testing and sealing. So final testing and sealing amo na ni pagwa sa mga machine pakadto na sa mga polling precinct kundi ni na pang-assign kag dira na pagasugdan ang pagbukas ang machine para i-diagnostic ang machine kung nagagana siya o kung wala action ere. Kaya kundi sa magana, ibalik na sa diri sa may treasurer's office kag islan sang lain. Muna ang pila ka mga balantayan, buwas nga adlaw kag masunod pa nga mga adlaw kag tingaton sini nga mga kapulisan sa ginpahayag kay na ni Police Major Lumiain Lidawan nga handa naman sila when in fact ang imuon nilang ng security room ang ginapatindog diri nga bag-o nga kwarto sa may Calatrava Police Station mangin control area nila sa maabot nga election action area ginapreparanan nila nga diri na tanan ang communication mag-aagi sa may talatapan sang Philippine National Police. Astang mga communication nga alin sa Bukid Action Eric ginapreparar karon sa aton sininga mga kapulisan. So mo niya ang pila ka mga impormasyon balita nga madulong naton para sa Action Night Patrol. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Nelson Pateño. There you have it ang preparasyon sang area ni Action Nelson sa ginapaabot nga May 9 election. Amo na mga preparasyon no ang pag-abot sang machine gamiton sa eleksyon. Kaya seguridad sila purti kayo ka insekto hindi ka dali-dali sulod sa vicinity sa diin dira ginatago ang mga machine nga gamiton sa tion sang eleksyon. Pagabi nila kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, sa kay Mikey Montilla. Tamya naman ang iyadira pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Halina kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Salamat gid sa iya sa nga 50 stars. Sa kabugwason, arak ga monitor sa ton si John Dicena, si Sir Edwin Pineda dira and family, may kabigin. Dira sa City Engineer's Office sa La Carlota, si Donald Cabasag, ka-monitor man sa atin. Salamat gid. Kay Nunoy Manggubat na may kabigin. Nunoy Manggubat sa Rubilio Taxi. Para siya ga pa urok-urok. Si Maninoy Mae kag si Maninay Chari Salvacion araman ga pa urok-urok sa Action Night Patrol program. Hindi man kompleto kami kundi sa kapaurok-urok. Pamati, no? May kami dira sa kay sa mga taga-barangay Concepcion Talisay bataan niya ginatamyo igin si John Ray kag si John Paul tanan pamilya Britanya. Alin na sa kay Jing Britanya ang pagpanamyaw paurok-urok man sa Action Night Patrol program. Kay Inday Rona Rihida Traba and family, kay Tatay Teddy, kay Toto Ayan kay Toto Ayan J. Traba, may kabigit, no? Sige, sa luwan na report na Aksyon Rodrigo Tib, gikan sa area sang Cadiz, Escalante, kag area sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in.
Yes, Action Eric, maayong gabi sa itong mga ka-aksyon. Daw na hidlaw man ta si Action Eric, pero may mga nagkalatabo kung isa nga di sa mga mapaiway. Anyway, ang aton si Action Eric ka mga balita diri sa may syudad sa Cadiz sa area sa Negros, Conor del Negros kag segundo distrito, may gindakop Action Eric anom tanan ka mga persona bago din sila nagapatigayon sang sugal kag ini sila ginoperate mga alas 3:20 takna sinigid lamang nga hapon Abril 25 sa may Lacson Villas sa Barangay Candisbiho, Ciudad San Cadiz. Ang ginpandakop amo sa Ana de Leon, 59 anyos sa edad, Evelyn Galyaran, 56 anyos, Merly Pikit-Pikit, 54 anyos sa edad, resident sa inesang nanabitan nga lugar. Gindakop man sa isa pagid kalamesa nga nagahampang sang Baraha, Sanday Rodalin Fuerte, 42 anyos, Agnes Olvidencia, 45 anyos, kag Ana Rosalita, 64 anyos sa edad, tanan residente man sa mga lugar. Suno sa report, nadakpan sila sa ako nga nagahampang sang Baraha, kag ang ila sinihampang amo ang tungit. Sa isa kalamisa sa tatlo nga una gindakop, 55 pesos nga bit money ang nakuha, kag isa kaset sa playing card. Samtang ang isa naman kalamisa nakuhaan sang 184 pesos kag isa man kaset sa playing card. Ini sila karon ang detinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility kag subject sa pagapasakaan sang kaso. So, sa investigation section nga madugay na gini nga gina-report man sa ila ang ini nga mga ginahimo dira nga pagsugal, pero ti karon lang na timingan kay suno pa sa payag kainan nanday Police Lieutenant Presya, muna ang Deputy Chief of Police sa may syudad sa Cadiz, nga ila ini nga surveillance kung gin-validate ang mga report kag dito na ibaluan nga ti ini ang mga balita nga kung mga ginhatag sa ilang nga mga balita Action Eric ang positibo, that is why ila ini nga patigayon nga operation. Now sa dugang paginaton nga balita, duwa tanan ka mga ginpang turnover in Action Eric nga mga armas lutang sa kapulisan. Ang una diri nga gin turnover may mga alas 9 takna sinigid lamang nga aga sa bahin sang Gosilo Boulevard kagin kantuan mismo sang Police Science sa Intelligence Section. Gin turnover ang isa ka improvised shotgun nga wala naman ini sang bala. Ini ang gin-turnover ni Rogelin Cartosinia E. Diaz, 48 anyos sa edad, kag residente sa Don Salvador 1, Barangay Tinampaan, Ciudad San Cadiz. Suno sa report nga ini ang sulpak madugay na nga ara na sa ila sini nga puluyan kag nakulbaan siya. Amo na nga gin-turnover ini sa bahin sa ang kapulisan. Gin-turnover mga alas 2 pagiditak na sang hapon, sinigid lamang hapon, ang isa pagid kasulpak kag ang nag-turnover naman siniyamo si Abner Yucades, 42 anyos sa edad, residente man iniya sang stop Balderrama, Barangay Luna, Ciudad sa Cadiz. Suno sa iya nga ini ang isa ka unit sa improvised shotgun, wala man sang bala. Ang madugay naman dira sa ila kag gusto niya nga ma-safety man, so gin-turnover man ini sa bahin sang kapulisan. So ini ang kabahin sang programa sa kapulisan sa tokhang kontra illegal nga pusil kag padayon ini nga ginahimo sa kapulisan ang armas baylo bugas Action Eric. Sa mga ito nga report, kikadiri sa aton sini nga area of responsibility, mapaang-paang subong ang timpo. Ginatamyaw tala may gabigid ka may pagpapati na kay Cap Madeline Diaz, kay Mr. Jonathan Diaz, kay subong man nagatamyaw kita kay Kagawad Jonathan Diaz Jr. Nagapamati man to si Joel kay dahil basang ko may gabi, kag may gunonoy manggubat. Nga nagapamati man karon nga gabi diri sa may syudad sa Cadiz o George Buton kag si Miguelando Bacuya diri man sa Power Dream. Para sa Action Night Patrol, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Guti, mega report sa Bacolod. Action!
Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Roger Good Team reporting live dira sa area sang Cadiz, Escalante kag Sagay. Nagabidala kay Alin Maralingco kag happy newlywed kay Mark Buenafe kag kay Sweet Joy gayon dato ihada kag ihado ko. Ang paramiyaw halin na kay Maninay nyo Rona Rihida Traba. Sa kay Yolani Bayonita may nandara kapag paurok-urok ka pamati. Alin sa report na Aksyon Roger, sa luwan report na Aksyon Arlo Ticar, gikan sa ikatatlong distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon Arlo Ticar, line number 3 sa report. Aksyon Arlo, may gabi, please kabihin. Aksyon Eric, posible nga subong nga hapon, gintinguan gid sa nga IB Magalona Philippine National Police pinagi sa kay Police Captain Eric Doronela ang hipi sang IB Magalona Police Station nga ma-inquest ang ining apat ka mga sospitsado nga nagkaladakpan kahapon sa gagahon mga takna alas 3:50 dira sa may Hacienda Tinihaban okon Barangay San Jose Banwa sang IB Magalona. Ang ining mga sospitsado Aksyon Eric nga natigayon nga nadakpan sa mga kapulisan bangod nga nagahupot ini sang illegal nga droga amo Sanday Rino Imberga 30 anyos soltero kag pumuluyo sang Silay City. Carl F. Jen Ropico, 30 anyos, soltero, kag pumuluyo sang Barangay 4, Siyudad sang Silay. Edison Barrel, 38, may asawa, kag pumuluyo sang Mambulak Silay, kag Roger Balakes, 50 anyos, ang edad may asawa. Tanan na pumuluyo, o kung pumuluyo sang Barangay Lantad, Siyudad sang Silay. Ang ining apat, Aksyon Eric, ang natigayon ini, nga na-restar sang mga katapo, sang IB Magalona Philippine National Police, sang ini ang nagpatigayon sang mobile patrol operation dira sa nasambit nga lugar diin din pahayag nga ang ining apat ka mga suspect ang nagasakay ini sa isa ka Mitsubishi Adventure nga salakyan nga wala sang plate number kag sang pagkakita sang mga suspect sa patrol sang kapulisan ini sila ang nagpanik rason nga ang mga katapo sang IB Magalona Police Station ang naalarma ini kag amo ini ang ginkabangdan nga ini sila ang ginpang-aresto sang mga kapulisan. Sa nasambit nga pag-aresto sa sining mga sospetsado 5 ka mga sachet sang suspected shabu ang natigayon nga nakuha sa ila sini nga posisyon kag kontrol kag ini ang may market value nga 13,600 pesos. Samtang ginpahayag sang pila ka mga pumuluyo nga posible ang ining apat ka mga persona amo man ang dulong sang droga sa ila sini mga kakilala dira sa nasambit nga lugar ina base sa info nga ginrelease sa aton sa mga pumuluyo. Now sa dugang sini Aksyon Eric, yari ang pahayag ni Police Captain Eric Doronela ang hipi sang IB Magalona PNP. So, Section 11, possession of illegal drugs at paraphernalia. Section 11, 12, amo niya in-file natin sa mga suspetsado natin. Sa subungan daw, subject natin sila for request proceeding. Okay. Then, available man niya ang aring kaso. Kaya effective man sa quantity isang na-recover ng droga sa posisyon nila. Okay. So, kanina sa mga suspect. Aksyon Eric portion ina sang ginpahayag sa aton ni Police Captain Eric Dornila sa interview sang inyo sining alagad subong gid lamang nga adlaw sa pihak mabahin. Aksyon Eric, mabatian ang detalye sang report nga aton nga idol ong buwas ini may angot naman sa isa ka suspect nga jutayan lang nga maghimulos kag magpatay sing isa ka 63 anyos nga babaye dira sa may Banwa sang Manapla nga kung sa diin ang suspect na tigayo naman nga naaresto sa mga katapo sang Manapla Philippine National Police. More details ini mabatian sa pila ka mga news and public affairs program sang Aksyon Radio
Bacolod. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid, Action Arlotica reporting live gikan sa 3rd District. May gabi dira sa kay Maria Edna Dilieva. Maria Edna Dilieva sa Barangay 26. Kinatamya ko gid ni John Claire Dilieva. May gabi dira sa mga taga JR Torres Subdivision. Sa kay Mr. and Mrs. Helmon Garbanzos. Kag Mrs. siya si Giovanni Garbanzos. Kag bilog niya sa nga pamilya dira sa JR Torres Subdivision. Harvey Loveras, may gabi. Jenny Solgor and family, kay classmate ko Romel Pagsuberon. Ronnie Gordon, may gabi gid, ha? Tamya ko dira si Nanay Romilita Siriritan. Kapamati gid durante ka nagaluto butong para buwas sa aga. Wow, kanamit sa butong. Way kita da. Alin na kay Flora May Siriritan. Ang panamyaw ya kay nanay niya, Romilita Sisirita. Anal Mawag, kinatamyaw lang si Raman Lumawag. Magabalik ang Action Patrol, pagbalik na ton, balik ang report na action dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day sa Salazar para sa action tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako.
account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo! Pesyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato pagpalagad may kabidila kag may nga pagpaurok-urok sa kay Jocelyn, sa kay Angel Grace Panhilason, amaman kay Jocelyn Asan Tamayo, kay Maria kon kay Teresa Linaha Kayaw. Nagapaurok-urok gid no. Si Ana lumawag ara pa man. Balikan sa Action John Diaz sa final report sa ato Siriga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action, Mike Patrol, Field Reports. Yan sa Action John Diaz sa balik ang report. Action John, please come back. Action Eric, mangod nga may mga partially damaged gid ining tatlo ka panalagan nga GA building dira sa corner Gonzaga Lopesina nga sakop sa barangay 26 syudad sa Bacolod. Naglambot kilo 4 milyon ka pesos itanan ang worth ng damages sa sunog na nagluntad dira Action Eric. Kay sa interesting report sa Bureau of Fire Protection Bacolod nga although partially damaged siya, galing ki ang unod siya ning burubodega, bla, ilabi na mo sa din ginatudlo, dili na galing ang kalayo, puro tanan ni siya mga gamit, kag mga baligya nila, so dako ang value, kinaksyon Eric, sang mga nagkarasunog kaina. So napadri sa report sang BFP, mga alas 7:24 sang gabi, sang nagsugod ang sunog, alas 8:36 na sang nadeklarar nga fire out. Ang rason kay medyo nabudlayan sila nga mag-penetrate sa sulod mismo sa ning building, ilabi na nga wala sang dako nga exit bra for in kaso nga nagluntad nga mga insidente. Buwas balikan nilang area o si saon nila kung ano ginaginalinaan sang kalayo para may baluan nila Action Eric check nila no kung paano nga nadasig nagbaton ining kalayo sa mga kaiping tagidra nga mga hulot Action Eric. Naglambot sa second alarm status ining sunog. May isa nga napilasa naman si Mark Anthony Moreno, 31 anyos, samtang ang tatlo naman kay mga babae kadakip ng isa ka trigag arong kabulan nga lapsag ang luwas sa Katalagman. Wala pa rin may baluan sang BFP Bacolod kung ano ang ginalinan gid sang kalayo kag ang pinaka main origin gid no inisara to kina nga sa isa dira ka bodega amo nga ginpalayag sang Bureau of Fire Protection Bacolod. Basta i-follow up tani anong latest nga investigasyon sang Bureau of Fire Protection Bacolod. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz, una sa bitara sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat ginaksyon dyan, may pahabulo. May kapidira sa kay Leo Phil, kag Mary Grace Crisostomo, hulid ko subong.
Ari lang kami di sa Basro Ems, Barangay Hall, sang Sumag area. Monitor sa imo. Pa-shout out lang Gajuti Subong. Si Andoy, Angelo, Jake, Nonoy, si Chow, kag si Raymond. Sige. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinamaron ng Action Light Patrol Program. Lunes edisyon, liwat naman ini magatakop. Balik ini buwas Martes. Ato sa lima patrola Unit Reporters in Action. Nga nagpagalagad karong gabi. Action Arlo Ticar, Roger Gutib. Action Nelson Pateño, Jan Diaz. Action Papang Nixon Tahom. News Center, Action Andy Pensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Balagay Talog Syudad sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News Director Rex Cantong. Chief Technician Action Noel Piñalan. Ang inyong lagad ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Nagasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.